Ari sa aton nga linya makaaksyon si Attorney Dino Yulo anay miyembro sang Board of Directors sang Sugar Regulatory Administration or SRA. Attorney, maayong gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. This Action Brian Morden. May gabi man sa imo, Action Brian. Nagabi sa tanan nato katig palamati. Aha, Attorney, mangonsiho lang kami gamay. Anyway, sa imo ni pagpanamyaw sa Negros Occidental, labi na gid sa imong distrito. Attorney, go ahead. Ati mayong gabi no sa atong pumuluyo sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental na binigin sa ikalimang nga distrito. Kag labi na gid sa aton nga mga nagatanong sa tumpo no, sa aton mga small planters na binigid ang may kapistanan. Aha. Attorney, anong bag-o sining TRO nga ini kay paintindi ko man nagtapos ng 20 días nga ginpapanaog sang korte, Attorney? You are correct no, Action Brian no nga ang 20-day nga preliminary injunction naton yadton or temporary restraining order naton sa nag-issue sang korte manog expired na. Pero ginakalipay naton pagbalo sa atong pumuluyo na binagid aton nga nilibo nga mga small planters sa bugos sa probinsya sa Negros Occidental. Nang duha naton ka korte no ang sasagay kad sa Himamayla nag-issue na sila sa writ of preliminary injunction or WPI no. Amo nang writ of preliminary injunction. So ano ini siya? Kung masiling kita nga may writ of preliminary injunction na kita. Nagsiling ng korte nga until further notice or until matapos ang hearing no mapunggan na ang sugar importation program or ang sugar order number 3. So meaning si TRO status quo, Attorney? Yes, that is correct. No, we revert to the status quo before the issuance of sugar order number 3, which is wala sang imported sugar. Yes. Pag-intindi ko, sir, ang Attorney, ang hearing daw Abril 7, Attorney, no? May hearing sa no sa Sagay may ara ang hearing I think March 24 no or 28 sa Himamayla no. So sige ni no ang aton hearing sa Sagay kag sa Himamaylan sige ni kay ma-desisyon ng korte naton whether there are enough grounds for a permanent injunction matapos sa ginatawag naton na trial type hearing na. Bauti mayo gini nga balita para sa Negros Occidental sigurado ko nagayuhom-yuhom gini subong ang mga planters naton. Attorney, kabalo naman kita sa impact no kung sumulod ining 200,000 ka metriko tulinado sa aton dire. Ati ko nagtulod dito bugto ginang liog sa pato no basta ang positive side sa issuance sa writ of preliminary injunction since that time na ato nagwa to ang SO number 3 kundi una to nagsarurot to Action Brian no about 180 pesos ang drop sa presyo. So slowly we are recovering like for example to just yesterday ara naman liwat sa 19 level ang aton nga mga ang mga southern central naton kag ang isa naton ta northern central even beat the 1,100 nga mark no. So at least no dako na sa pag-alibantar sa sitwasyon sa aton nga mga sugar farmers kay hindi naman malipod ang pag-asod-asod nga pagtataas ng presyo sa aton nga krudo kag sa aton nga abono. Pero ti Attorney, bangod nga wala gid man natigayon dayon ining 200,000 nga ini bangod sang ayo man naton diri sa probinsya sang Negros Occidental, ti ano na epektuhan ng aton sini supply, Attorney, sa sini nga mga tinion do wala gid man, Attorney, no? Do okay man ang ta? Sa diri sa aton no sa kabalo makita no kay ari kita sa probinsya sa Negros Occidental nga we are in the midst of the peak of the milling season. So padayon ni gyapon ang aton nga nga paggaling. Kung may ara gid man sa mga movement libo ganing ulo namon no masiling sila nga padayon kuno pagsaka sa retail prices sa Manila. Kay ti dapat nagpanaog na si anay no kaya 2 weeks ago nagsarurot ang presyo. Si kamalugi kita nga ginamanilibra lang ini no nga para to give a justification para ipasulod naton ang important na kalamay. Bauti, sige. Mayo gid nga information para sa aton sini nga mga planters kag pariyo man sa amon nga mga manugbakal sa merkado, Attorney. Liwat, Attorney, salamat sa mga time. Anong gusto pa nimo ipalabot sa Negrosanon? Go ahead, Attorney. Okay no, ang kapanawagan ng kita no ugdan nga kausa sa aton mga small farmers no. Kay kami nakabaton kami sang informasyon nga ang OGCC no or ang Office of Government Corporate Council naka-file sang sang petition sa Court of Appeals Cebu. Hindi pa man dinamo ma-confirm pero patunog na din sa sa balita to quash the TRO no
In short, walang visa naman ang TRO naton. Aha. So, padayon gini gyapon no ang aton nga pag-away no. In short, wala pa natapos sa aton away sini. Padayon pa. Ang aton na ni Action Brian ginapangabay nga matapos sa blandaling. Aha. No, para at least hindi na kita maapektuhan. So, Yes. sa aton nga mga farmers, amo lang na panawagan naton. Pangamuyuan naton nga maging successful ang aton nga hilikuton no. Sa pagdepensa na yung sulod ang imported sugar. Aha. Ay, attorney, ari palagas ko lang gid gamay. So may posible inigli nga maggalabot kamo sini sa Court of Appeals pila ka adlaw? Hindi lang sa Court of Appeals Aha. sa Action Brian, gina-anticipar na namon madabot ini sa Korte Suprema. Uy, grabe, no? Sige. Importante nga, way lang anay importation, ah. Bahala na. That is correct, no? Amo Aha. ginangaton, maaway lang ta legal. Aha. Importante matapos lang ang galing. Yes, attorney. Attorney, salamat gid sa mga serbisyo sa mga gabi. Mabuhay ka, attorney. God bless aton tanan. Sa masada mo mga salamat Action Brian no kag sa ngalan sa aton mga small tanker sa liwat no magpasalamat kami sa imo pagbulig kamo. Yes, attorney. Puwerte, no? Amo na, status ko, mga kaksyon, ang pag-import sining nasambit iya, or status ko rather, ang TRO, nga papanaog sang mga korte sang Himamaylan kag Sagay City, mga kaksyon.